Manila Broadcasting Company. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat, may nga naman sa ating magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Oktubre 6, tuig 2021. Aksyon Hotline. Basta ka mo masuki na mo ng matagpalamati sa kahanginan, mga nag-monitor na karon niya nga morning. Hindi lamang nga paagi sa on-air, kundi lakip na ang mga nag-monitor kag nagatutok ka paagi sa online. Aksyon Hotline. Basta mayara ka lang available nga internet connection, pwede kagid makamonitor sa tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod nga nagalakip sang mga matahom nga mga drama. Importante, mayara ka lang Facebook account kag available man kami paagi sa YouTube. No, dira nyo mamonitor ang tanan nga mga programa sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Bangod sa advance ng technology, bangod iya sa inyo sining mga gadgets dira, pwede gid. Basta may internet connection ka lang, wala gid problema. Aksyon Hotline. Aksyon ay Tayhopon checking in until 9:30 in the morning kag hindi kita magkalipat mga ka-aksyon ang aton sining countdown 80 kaadlaw na gid lang, 80 days ang nabilin bago kita celebrar sa adlaw sang Pasko kag 87 kadlaw ang nabilin sa tuig 2021. Abi-abihon ta na ang pagsulod sang tuig nga mainit ang politika. Aksyon Hotline. 2022 amo ning markahanta sa kalendaryo sa bulan sang Mayo. Ang pinili ay nasyonal kag lokal nga sigurado daw ininit nga nagaindakal. Aksyon Hotline. Welcome to the show sa aton sining nga mga tagpalamati nga nagatutok na karon nga aga. Now of course, pwede ka mo magkapartisipar, pwede ka mo iya magkapakigbahin sa aton talakayan karon nga aga. Ipadala lang ang inyong mga mensahe dira sa comment section sa Facebook kag YouTube. Aksyon Hotline. Ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Maki-update kita karon sa latest investigation sang kapulisan sa Police Station number 9 angot sa kaso nga paglutang sa PIDEA agent nang ngati amakon mo may lang ganito ay mapuruhan ini gintiro gamit ang matas nga kalibre sang armas. Aksyon Hotline. Ano ayhan ang madalom nga motibo? Ano ayhan ang sino ayhan ang suspect nga naghimo sang krimen? Ang detalye sina kag latest investigation sang kapulisan sa report sang patrol. Aksyon Hotline. Samtang diri sa sulad sa Bacolod, i-check ta karon kung ano ang latest kag sino bala ang magabulos sa pwesto nga ginbakante ni City Administrator M. Ang. Kundi si City Ad-M ang lawig-lawig na nimo nga nagpungko dira after nga nag-take over man sang pwesto nga ginbakante ni Attorney John Orola. Now, sang tiempo sang pandemic, si City Ad-M ang amo man ang gibutang dira sa EOC as Executive Director kag hindi iya gid mabayaan ang iya trabaho bangod sang pwestong ginatag sa iya tilang tawon tani. Sino bala ang magabulos sa iya sa pwesto after nga ini ang nag-resign kag nagapreparar agud nga mag-file sang ila COC subong adlaw. Kapon ti Grupo Asenso subong Grupo Progreso. Ang mga file sang COC
kumpleto man kuno ang ila nga listahan o kon slate. Aksyon Hotline. Ano pagid? Kanamuon sa mabakulod noon nga mga nagkalamatay, alarming suno sa EOC. Banambulan sang Setyembre, ang na-record nga nagkalamatay naglabot sa 168. Aksyon Hotline. Mga detalye sila. Bantayan diri sa aton sini nga pagpangalagad. Unahon ko lang ang sa area sang Cadiz i-check naton dira kay mayara gali reported no nga councilor dira sa Cadiz nga nagtaniwan i-check naton ina dira sa ilang mga opisyal kay actually gin-check naton kay Aksyon Roger kay inagaling timing nga naga-program siya. So alang-alang sa Aksyon Roger, no? Pero i-check ta lang karon dugay-dugay kay subo-subo ini matyagan ko bla. Subong nga tiempo kabudlay no ngay nang kada adlaw pagbukas mo gid pagmata mo pagkaaga kundi ang usual ta nga ginahimo pagmata mo pangamuyo ka pasalamat ka sa kaitasan nga at least buhi kita gihapon libre kita gihapon nga nagaginhawa amo na bala pagmata mo gid pagkaaga hindi ta gid pagkalimtan mga muyo kita no mga muyo kita pasalamat nga buhi kita gihapon sa piyak sang sining pagtilaw nga gindulot sang pandemya ara kita gyapon nga nagaginhawa. Aksyon Hotline. Pero ti kada adlaw siling kong Facebook ko pagbata mo pagbukad mo sang Facebook after magpasalamat kabi mga muyo ka. Pag open mo gid sang Facebook, purti kada mo sa mga profile nga nagainitom lang butang balon damo gid jaga kalamatay subong no. Hindi blan normal. Aksyon Hotline. Pero ang balanta na karon na dugay-dugay Online sa hotline. Online sa hotline. nakita diri syudad sa Bacolod ang kadamuon sa death cases sa September kag karon nga October ang update man, but joining us this morning over the phone is the City Mayor of Cadiz City. We have Mayor Bading Escalante. Mayor, how are you? Good morning. Good morning, Aksyon Art. Good morning. Kag may nga man sa aton tagapalamati. Daw hindi good ini for the city of Cadiz because nakabaton kami report no may isa kita ka konsyal nga nagtaliwan da Mayor. Yes, correct no kagabi. Gindala siya sa aton sa emergency clinic. And upon arrival, lain na, no? He died mismo. He is a city councilor. We've been together for 20 years, siguro more than 20 years. No, he's been an official since then. No? And yes, kagabi kaliwa. Actually, he tested positive. Reactive siya sa antigen test na naging conduct sa iya kagabi. But subject pa na for the confirmation for the COVID test na gid. Yeah, sa RT-PCR na test, no? But in-stroke siya ko, no? And doctors believe na ang stroke niya is because of COVID, no? COVID siya, siyempre, organs mo, batyag, no? And kahapon nag-attend pa na siya sa ilang sesyon. Kaya may sesyon ang sanggunian kahapon. Virtual ang sesyon o kung may aragin ang presensya? Virtual, okay. Virtual, and according to the counselor, he was not looking good already. Do kaluya siya, no, gahabok-habok ng guyaya. And usually si Councilor Disuyo is very vocal. Okay. Nahambal gina siya, participate gina siya sa discussions, no. But yesterday was silent. And he was just there, was just listening. And hindi nagali namin pamatsyag siguro. Okay. So ano gigani ang a few little background about kay Councilor Disuyo? Ano ginang complete name gani ni Mayor? Agustin Jesmar Disuyo. Disuyo. So Disuyo. it was long ago nga ni updanay mas politika, meaning madugay na ni siyang nagserbisyo dira sa Cadiz noon. Yes, correct. No? Correct. Dugay na gid. When I was councilor, upod ganis na. No? Okay. Maubos ng iya term. Baway. Mapaway siya isa, balik naman na siya. And I think this is his third term already. This election. Okay. I believe wala pa siya ka-file. So, bali, personally, ang inyo galing nga pag-inupdanay, pag kilalahay do ka kuangin, no? Intimate, kag party mate mo man siya mayon, no?
Isang una, yes, party mate ko na siya. Pero Councilor Disoyo always runs as an independent. Okay, Independent siya. okay. Mhm. Independent na siya. Kabublay mo tawag as an independent, no? Gani? But Councilor Disoyo always makes it as an independent. Hindi mapisan, maalaman na tao. Personal circumstance, ano ning profession niya, aside from being a city councilor, by profession, ano ni siya, Mayor? Ang mga Disoyo, may North Negros College. Nag-operate na sa isang college dira sa Cadiz. Okay. And part siya ng city support. Nakagaw po family corporation nila, and I believe he teaches also. Okay, so this is really a sad news for Kadisnon nga ti isa sa mga councilors dira, working councilor nga upod mo man sa pagpanghimanwa sa Kadisnon ang nadula, and hopefully nga magagawa ang result sa madasing nga tiempo, Mayor, para makahimo mga actions nyo. Yes, correct. We're expecting results. Probably by today, mabalaan na natin. Ikapila ni sa subong nga councilor dira sa city? I think he can number 8 or number 9 or number 10. Hindi ko pa, no? Basta he barely made it. Okay. So, because of this incident, no, butang tapasan matabo abi karon magwa ang result and he will be positive. Hopefully hindi amo na ang result, no. Ini magaserbi siguro nga reminder kag pagpaybalo mo man sa mga pumuluyo dira sa Cadiz. Kag speaking of vaccination program, kumusta ang Cadiz City, subong Mayor? Yes, no, very important. Right now, may ara kita Pfizer, mga 5,000 na ginatag sa province sa aton. Okay. And yesterday, we were able to administer the 1,100 shots, no? And ongoing subong walk-in sa aton Cadiz Arena. Okay. I really would recommend sa atong pumuluyo na mapapaksin, na mapavaccinate na kay dako gid na bagay. Once you're vaccinated, na may dako gid ka ayos ang diferensya sa unvaccinated kag vaccinated na mga pumuluyo. And nakita lang din sa ato ng deaths namon sa Cadiz. All in all, we have 41 deaths. Grabe. And siguro, memory service na rin, siguro 36 cities na unvaccinated. Okay. So, may ara magiging vaccinated. Like kay Councilor Disoyo, vaccinated siya, tipong stroke siya, tilayin matsunakwan. So, doon mo na blama. So, gali si Councilor, gali agawon ko sugilanon, may Mayor, fully vaccinated gali ni si Councilor. Fully vaccinated siya. Fully vaccinated. Okay. Galing kay nag-trigger guro to kung nag-positive giman siya. Amo tong nag-trigger nga na stroke siya o kung yes, correct, something like that. So inang ina-mention mo nga kada mo sang death cases, bali for the whole year na siya or for the month of since nagsugod ang COVID. Do amo na ang figures namon sa Cadiz. Okay. I see. Okay, diri sa amon sa Bacolod, grabe pagidigan ng mga kalamata. Only for October, for September, 168, no, grabe ang record, no. Anyway, so Mayor, ang reminder mo lang siguro to all Cadiz noon, especially to the ongoing vaccination drive of the city, kag para at least ma-aware sila sa inyong mga activities kung diin sila magpadulong. Yes, first of all, just over 25 to 30% no, vaccination drive natin, percentage natin sa pumuluyo. Dako ligang kulang. The only way na masulbar ni natin si COVID is kung ma-attain na natin ng herd immunity. And very, very important now na kita mismo makadto na to sa vaccination centers natin. Okay. Ang ginahimo man din natin ginalibot man din natin sa barangay mo. Sa city, may main site na. Then, may team kita nagagawa no, sa mga barangays. Para sa mga senior citizen na hindi na mag-travel, no, sa mga pigado na masking pliti lang, panyaga, hassle. No? So that's why na vaccination drive, galibot kita per barangay. And once maglakot na rin sa barangay, please na hindi na mag-hesitate.
Okay, okay. Kaya amo lang yung solusyon sa atong problema. Aha. Vaccination. By the way, naka-file ka na COC mo ya, Mayor? Yes, correct. Sunod sang Friday, nag-file ako. Ate, sige. Good luck sa imo. Anyway, do ay pa man sa nag-file kontra sa imo, no? So far, wala pa. Wala. Tiway na naguro. So far. Kabay pa. Kabay pa. Mayor, good luck sa imo. Kaghalong gid permi. Good morning. Thank you. Thank you. And may agaliwat sa atong taga-pamuluyo. Aksyon Hotline. Mayor Salvador Bading Escalante sa Cadiz City. This is a really a bad news para sa ilang pumuluyo dira sa Cadiz City. Right after nga isa sang working councilor, si Honorable Agustin Jesmar Disuyo, no? Ang kagabi, ang according sa report, daw ginatake ini siya, no? Kag gindala sa hospital, way gid matabangan, no? Nagtaliwan ining si Honorable Councilor Disuyo. Siling ni Mayor Bading Escalante kahapon during sa ila sining sesyon, man subong ang sesyon subong amo na ni paagi na sa paagi na mismo sa online, na ang ginahibo subong Zoom kag iban nga application da nga pwede ka mo magka-meeting bla, ha? Ganang online lang ya. Tiway ka mahimo mo hindi pwede nga may ara face to face. Amo na gani siling ko nga sa mga estudyante, ang hindi niyo lang bala halaka insister nga mag face to face bala, no? Kaya may ginabal pa, i-face to face tati lang tawan nyo, hindi patapos ang problema sa COVID, oh. Oh, nga ang gwa balayang ang depend sila nga, sige sa mga areas, nga mo niti lang tawan nyo, any time of the day, or any time of the week, bag-o, may mga cases nga nagaluntad silang mga lugar, abi patapusan yun lang na kung matapos gidman sang gobyerno ta ang problema sa COVID. Aksyon Hotline. Kagusto ang approach nga ginahimo ta para sa DepEd bala. Ang gina-refer ko lang sa DepEd kano sila yung mismo atat na atat yawer nga magalagid ka face to face. Kaintindi kita nga importanteng face to face sa edukasyon sa kabataan. Pero kung ikaw may bata bala, abi konsensus mangkot tabi is publiko. Kung ikaw may bata gina-discourage mo gani gambal ang gobyerno ta abi hindi nyo pagpagawa ang kabataan. Mga minor, hindi nyo halakapagwa ang mga senior citizen. Pero depende nga, nag-survey nga amuning mga educators na to, sila yung insister, okay, pwede na, guluwa ka mo, may face-to-face, kita mo nang imuon ta. Inablas lingko do ka lang-alang pa mga madam, no? Tingaton Defense Secretary, taga-aton manin sa Negros Oriental mo. Tikabay patani, ngay paiway ta na lang tawan nyo bla subong ho. Kapin pagid ang death cases. Can you imagine ang death cases both in Negros and Bacolod City, kada adlaw may nagakapatay. Kada adlaw gid may nagakapatay because of COVID-19. Now, going back sa case ni Councilor Disuyo, nangin positive siya sa antigen test. But ina subject for RT-PCR test. I-check pa na. Ang result, more or less magagawa sini within today or within 24 hours. No, kung na mo gimana ang pinaka-maximum sa kadasigon sa pagpagwa sang result sang RT-PCR test. But can you imagine, wala nga pili ang COVID-19. Nagakapatay even fully vaccinated. Pero ti gamay nga porsyento compare sa mga nagakalamatay nga ay mabakunahan. Unvaccinated, I mean. No? Mga unvaccinated damo, pag hindi nagkalamatay, nga amo na silang nagapataas sa numero sang death cases sa Bacolod kag Negros. Aksyon Hotline. Di amo na gyapon ang burden sa parts ng aton gobyerno. Kung paano mga opisyalis sa gobyerno, down to barangay captains, from the city or municipal mayor, from the governor, in the Quezon province, nga maghala convincer sa tao nga kinanglan pabakuna na kamo. Amo na ining tiyempo nga dapat mabatuan ta ang COVID-19. Ari na kita sa ikaduha nga tuig sa pagsakripisyo nga aton ginatubang, yet instead nga kuntani ang iban nga mga nasyon subong nagamat-amat na tawhay
Ang iban nga mga nasyon subong nagamat-amat na balik halin sa normal nga pagdalagan sa ila ekonomiya, sitwasyon sa ila sini nga palibot, kita aton yari kita gyapon diriyo. Balik-balik lang kita gyapon sa mga regulations, implementation of health protocol, kag daw hindi gusto matyag ko. Ang sistema ginapatuman ta bangod sa nagapadayon nga problema sang COVID-19. Aksyon Hotline. Hindi makita makatag suggestion because ang masaming rason kapin pa sa mga authorities naton in the national level, siling nila ti bago ini mo, bago ni nga kaso. Kung ako tani, abi pulo pamangkot kamo to sa mga kaiping tadi nga pungsod sa Asya ho, kung anong ginimo na nga approach, nga sila to yan nag-normalize sitwasyon, ta kita aton di nagbaliskad. Nga nagalain sitwasyon tadi. Aksyon Hotline. Hindi kayang ginapaminsan sa mga national officials ti subong linalisay. Tanawan nyo lang katabo subong sa Senado ho. Kagay President Digong sa Kongreso. Do hindi nagidihustong ilan yung formally nga kuha na laboratory mo ning hala nila yaka linalisay dira. Question diri ang bottom line actually kung lang tawon ta. Kung ang pakigaway nyo, party corruption, dapat isa lang taning direksyon nyo policy direksyon nyo, party away corruption. Isa lang gini ang inaway nyo, party corruption, tapos binangigay ka muna, no? Do hindi iya mabalaan bla. Aksyon Hotline. Yet, ariyo mga tao, gakalamatay lang, gakalapugday lang sa palibot sa pungsod Pilipinas. Kaya mo na masubo ng realidad. Abi pa mo paminsan ng mga muda, subong ya, tanan na lang ginahimo mga propaganda. You know, when you talk about propaganda, ari take note sa public because propaganda, hindi lang ni black propaganda. No, may ara man white propaganda o kung mga maayong nga propaganda nga magabulig sa tawo. Ang pinakadelikado, ginamo ning black propaganda nga kung kaysa makaguba sa kontra mo sa politika or kung ano din ang sitwasyon nga gubuon kag labugayon bla ang isa ka maayo nga pang gobyerno. Pero this time niya silingkod do hindi ginihusto. Ilinaway sa national government tayo sige gyapon investigation in aid of legislation pero kung ang tawon tati of course hindi madula di kay politika man ito gyapon at the end of the day Blue Ribbon Committee hearing ni why ni padulungan ma-file sila cases that is another thing. Why take balo na kung anong labutan sa ulihi? Pero maluoy ka mo. Sus, dapat ang inyo palibugan sa politika away lang kamo da. Pero ang ikayong lawas kag kabuhi isang tao, abiunahan nyo. Damo na nagkakalamatay. Hindi tayo pagbasol sa mga barangay kapitan, sa mga konsihal, sa mga manubong level sa mga probinsya. Di kay kamo mismo dira sa national level, sa tudtuod nga sugilanon, wala tupa ang inyo sinisistema nga ginapatuman. Patsagan ko sa ibanda, si Duque, daw risto pa siya sa mga retired military officers. No? Daw maalam kag daw doktor pa ang mga nagapalibot dira sa Malacanang nga tiglikom compare to DOH secretary. Tining kakita sa naiman. And yet, grabing protection sa iya. Ay, maluoy ka. No? Diin kita sinipadulong. Traffic reports. Ay, nanuto siya nga dito siya nagtumok man. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog isa nagdamog dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra na baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya nga siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang
papremyo Anniversary Special sa Aksyon Radyo Bacolod sa Anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radyo Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radyo Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang dawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon Miyerkules kita nga presentation ariawa. Ang pila ka mga minsay nga inugin padala mayong aga lang mayo lang nga pagmonitor sa mga miyembro sang OTTG Operation Tulong Task Group no mga taxi drivers dira kumusta na kamo? O kumusta ang inyo sining biyahe buga
puro giot yapon no. Gareklamo ginagyapon mga drivers, why gid income subong? Tiyanon ta na abi. Matulo taxi ka pa imo, masakay ka pa imo sa taxi ning ang iban kulang pa man ganinong bayad sa utang ang ila sweldo. Aksyon Hotline. Amo ni nga nagdamo man ang bisikleta subong sing una mga nagasalakay ni sa mga kampiyon nga mga bike bla, no? Nga naga-biking, nagalalagaw kag naga-exercise. Tinami na yung mga kuan mo, mga bisikleta nila, no? Subok ka mo man sa mga nakita kita ho, kanto sa ubra, nga nagasakay sa bisikleta, no? May delivery gani no? May food delivery, nga naga-bisikleta man. Oh, anyway, tiyan mo gina, ang pabuhi ta dis kalibutan. Morning lang gali kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Aksyon Hotline. Si Sherlyn Moreno kuno birthday niya today. Salamat gid Elvera Hilogo. Sa Charito Heights sa Granada. Taga Quadra Kaliling sa Kawayan. Oy, kumusta ka mo? Dugay-dugay ang inyo sining cellphone iprepara nyo kay magabot naman ko di winner ho. Mangatag naman tag 500 pesos No, bantayan nyo nga pagtawag ta karon at least makasabat kamo gilayon. Aksyon Hotline. Rochelle Fulgencio Susana kay Aksyon Alvin kun may ara na da sang nagpakita da sa Comelec, may nagfile kay ni indicate lang di parang papasulod ta gilayon Ara man si Rose Ziriel Francisco watching in Purok Tumpok, Barangay Blumentritt, Morsha. Si Ray Bariuga sa Pandanon DSB ni sayo. Salamat gidra sa taga DSB. Kadamo kita listeners sa Pandanon sa Don Salvador Benedicto. Si Fame Liahera sa Negros Oriental siya sa Bai City. Oy, kumusta ang Bai City da? No? Way ka mo matamaan sang ulan bangod sa lani ito nagligad nga adlaw. Aksyon Hotline. Araman Christine Minies Villalobos, Madam Jinkidia Lagdona, no, morning ara sa ga-monitor, no, karon nga aga. Salamat gida. Ara man Milili Oligo, sinong Bert Caraballo, maayong aga sa linya, tamyaw ko lang hinablos ko nga si SB member Doc Litoy Bernaldez sa Banwasang Kanduni. Doc Litoy, may aga da. June Itabag, ko sa Kanduni daw May nga agad na retired man nga police officer kay June Itabag sa Kanduni. May nga agad na sa mga paryente naton. Nung John, padayon Aksyon Hotline. Nang i-check ko lang kay Vice Mayor Elcid, kay Grupo Progreso, actually subong ni sila doon na-expect nga mag-file si OC. Pero ari ho, nag-post sa iya Facebook account si City Ad Ang nag-resign na sa city administrator in preparation sa pag-intra niya sa arena sa politika, which ang filing sa COC today. Pero abi niyo ang horrible subong, like sa mga previous interviews grabe gid ang death cases mo. Negros and Bacolod, nga daw nagbaliskad ang status compare to Iloilo. I don't know kung ang death cases sa Iloilo galing, kung nag-adjust o nagnubo man. Pero ang cases yes ang COVID, mas nga nagtaas kita, doon nagbaliskad ang sitwasyon tabi compared to Iloilo Province and Iloilo City. Aksyon Hotline. Pero ma-check kita na, no, may mga pagkambyo, sino ang temporaryo nga mag-auyat sa EOC since ka mag-file na sa COC si City Ad Imang mo. Online sa hotline. We have Vice Mayor Elcid Familiaran sa aton sininga linya. Isa sa maging pasalamatan ni City Ad Imang nga nagbulig sa iyaman during sa iyang pagpangalagad as EOC and City Administrator. Vice, how are you? Good morning. Yes, Aksyon Art mo yung aga, game mo yung aga sa Imodra listeners. Salamat gid sa time. No, unahon ko lang sir, party update ko party COVID no kay sa city after nga I don't know kung sino yung nagbulos na kay City Ad Ang sa City Administrator, pero sa EOC Vice may mga pagkambyo man sa nga matabo sa leadership sa pagka-executive director. Well, officially, wala pa si Mayor ka-announce as to their replacements, no? Okay. Replacement ni Councilor ni City Ad Ang Aha. and ni Doc Sorongon.
But as I understand, they can still help Oho. and do their functions on a voluntary basis. Okay. So, but officially, exact ang biti kung may o sa mayor na gin-issue na ginatagaan ka function, then you can still supervise, you can still direct, no? But this time on a voluntary basis, no? Okay. City niya may added function niya as city administrator ang function niya sa EOZ. At the same time, si Doc Sorongon is may consultancy siya sa city government. So, that will end also today, both of them. But wala sa problema, Aksyon Art, itong damo kita dira ang aton, we are talking of health. So damo, ang doctors dira yang who can still do their job. Okay. So, ano ang matabo sinino? Uluwas gali kay City ADM ang si Doc Chris Surungon, nag-resign man da sa EOC Vice? Yes, he is running for councilor. Mapapili man si Doc Chris Surungon? Yes, we need a doctor Aksyon Art sa atong lineup. May health crisis kita eh. Okay. So, si Dr. Rongon is very, very articulate. So, kung maglibot kami, kinamlano namon. May, kung isa best choice, no? Or right choice. So, ang matabo, siniti kay subong kwan pa siya sa basiwa, what will happen siya? Ang sa basiwa, I do not know. Okay, But then, kung may mga conditions na dito, okay. Then resign man na siya. Okay. So anyway, sino nga agad mo Vice, no? Ang target nga mag-file sa COC? Well, yes, after the Mass. After the Mass? The Mass Cathedral. Okay. 12 noon. Then after that, we will file our respective certificate of candidacy. So, as expected, same gihapon ang posisyon ng mapapilian as Vice Mayor Bacolod City, complete ang aton member sila. No? After nga may pilang sadto members ng Grupo Progreso, iyat galing no nagsailos piak, may mga gin-fill-in man kita sa Grupo Progreso, Vice. Well, ang Grupo Progreso, complete ang slate. Okay. From congressman down to the 12 or last, but not least, councilors, no? Okay. Ang GP, ang congressman is Congress, Irving, Vice LC. Ang aton incumbents, we have 6. Okay. No, councilors Baribar, Novero, Ramos, Rojas, Salanga, and Lopez, no? Ang aton comebacking is former three-termer councilor City Ad Emang. Then we have businessman Edgar Lim. Doc Sorongon. Okay. Marlon Solidom. Former Kapitan o Kagawad Jonathan Diaz. Sa Barangay 18? Okay. Pulo. And Kashmir. Cash Montalvo. Daughter ni siya ni the late former Mayor Digoy Montalvo. Sinong isa ba? Bali Anom. Anom ang convent, ano man ang bago masulod? Yes, may comebacking kita nga isa. Okay. Then may bagong new faces. Now, sa imo part, si Kung Greg Dumayo, kay Duway si inkwentro sa piyak na inkwentro sa nga may nag-file, pero ti independent. Sa imo dumiyara kasumpong si piyak to?
the official si Councilor, former Councilor Distrito nakafile na. And dati ang nag-announce that he is running for and vying for Vice Mayor is Councilor June, no? That's what naman siya kapile. So, if mag-file siya, it's a three-cornered fight action. Sadya, nigaling ti amo gina. Anyway, hindi mo man iya mahambalan sila nga ila man na personal decision, hindi ka magkapili kung sino ma-encuentro si mo vice, no? Well, honestly, they are both qualified and I welcome that. Wala man kami siyang differences, for me, it's a healthy competition. Okay. And that may the best man wins. No, so lagi, there's nothing personal to both of them. I respect them. And against Liton ko, they are qualified. Kay tuod lang do ang mga gina-address kag ang tawganay no gani do okay man lang ang relasyon nyo like Councilor John sa council with utmost respect to each other, and then ang former colleague nyo man nga si former Councilor Distrito. Yes, Aksyon, hearty con the more the better for our constituents. Kada mo ka choices mo. And ining balang mga ginalagan independence, this is good for our community, our city. Kasi may mga kadamo gali gusto mag public servants mag-servisyo sa publiko. So for me, kung yan namin niya siya, no, nga dynamics or activity or ini ang elections na matabo action. Sir, going back pala sa problema sa death cases, kinakita ko 368 for the month of September. Sining nga October, ano ang monitoring ta? Sige gid man gyapon, taas gyapon ang death cases for Bacolod City? Believe you me, sir, last night pilang tao sa Sigasco bakal oxygen. Ang A1 gas nawad an stocks. Diplomont nawad an stocks. Okay. May hospital kani ko nabalaan nga daw nawad-an sila sang oxygen. Ay sus. Kay ang problema pag naton dire. Ang Sigasco hindi iya ka produce on down out. Hindi kadala ang generator. Okay. So isa inang problema, tapos may typhoon, no, nga problema nga nag-stop ang sea transport sa Cebu. I think today lang ma-resume. Okay. So amoy ng problema, but as of yesterday, last night, sir, magpila ganing tao sa oxygen. In other words, damo sa ila panimalay. Okay. Nga oxygen wala na na-test or even ang na-test, no? Or ang nag-positive, wala ng lugar sa hospital. So, very alarming it. And honestly, ako hindi man ko gusto mamahog sa tao. But kakululbaan sila. Okay. In fact, ako gani advice kung may extra ka mo yung money, better buy one tank of oxygen. Medical oxygen. Galing ang problema, sila kung may katangke nga hulaman o kung argilahan? Gabaligya na sila siya sa una, rent, kung palanda ka pundo, supong... Gabaligya sila? Gabaligya. Pero sir, ang supply, amo ning problema, although nga nagbalik ng supply sa kuryente, ga-expect kita nga kung tani kasi una, abi ko gani kung kita pag-supply na sa Iloilo mo, nga daw nagabakal pa di sila, pero sa sining nga sitwasyon, I think dapat siguro ni ipasiguro nga halimbawa, wa isang take advantage nga manegosyante, nga mag-hoarding naman sila, o nano nga sitwasyon labais? Ay nautod ang linya niya, alas 9:01 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Hotline! Ay, sorry, ginautod ang linya, ta siling ko dapat nagaliunahon, ginisubong kag tiko ng death cases, ang mga nagalilinya, subong kadamo, galiga kinanglan oxygen, do kadelikado na ginsini mag-amuni. Correct, sir.
Very alarming ina kasi nga mapila ka to. In other words, may either kinanglanon mo siya nga gabi ka pila ka. So in other words, damo ga may difficulty of breathing. Munang lain kiti kun magkuwadaan ka supply sa oxygen sa utok mo yung liya, lawas mong imo heart ka function tong brain dead ka na blaya. Cardiac arrest. Cardiac arrest, correct. Na tiyan mo ng problema. Anyway, sugpunan ko lang na karon kay pangitaan ta ni dugang gid ko nano ini ambot ang DTI may team na kita sir ngaging create sa city nga magmonitor nino sa supply kung pila gina-produce sa sining mga naga-produce ang nagahimo sa production sang medical oxygen. Yes sir, we are in may communication kita. In fact, nag-meeting na si Mayor sa sa mga suppliers of oxygen. Okay. From time to time, gina-update kita ni Lucio Chua. Okay. Si Lucio Chua is the owner of Sigasco and A1 Gas. No, so gina-update kita daily siyang supply ng oxygen natin. Okay. On that note, finally siguro ba isang imo sinimensahe nga mabilin sa Bacolod noon bangod sa ning padayon nga problema naton sa COVID? Well, isa siyang dako makabulik o solusyon sa problema kag makabalik kita sa normal. Ang wala pa Aksyon Art makapabaksin. Analyze niyo di sa Mayo. Ang nakatabo, no? Halos tanan 95% sang aton gakalamatay unvaccinated. So babaksin ka isa waay gid siyang between iway nyo already nagbinagon no kay favorable or favorable mas mayo na magpabaksin kita siyang sa hindi. Action Art. Sige. On that note, Vice, salamat gid kag good morning. Salamat. Aksyon Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran, ti ulatunta kung sino'y bulos dra ni Mayor, ang magapungko, magapangalagad as city administrator, pwede magali city mangyapon kon ang mangin function, voluntary in capacity niya, to lantawon ta na, no? Kag si Doc Chris Surungon, ipoy lang, ma-intragli sa politika man, no? Aksyon Hotline! Isa siya sa mga bangin opisyal o kung ginapaabot nga mag-file sang iya certificate of candidacy o kung COC subong nga adlaw. Tanan na kandidato, good luck sa inyo, no? Ang eleksyon ni, at the end of the day, isa lang bottom line yun mo, public service, pagserbisyo sa mga Bacolod noon. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. No, simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos sa EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan
ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula to ini, we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi tas na sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagilo, no? Naman ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag nga siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gila pagita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV.
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binailuanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sa ihimplo sa kabukusan sa mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan
nga mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio, Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaroon, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay kasi 52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati nga kamo ang sentro sa namon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ, Aksyon Radio. Ini ang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ, Aksyon Radio. 684. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo patayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon
istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagayang na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Sa ginaksyon Alvin Graba, why naging ko time para hindi ko naging malabutan update iya sa kaso o ining investigation sang Station 9 angot sa kaso nga pag terobla sa tong PDEA agent. No, karon na lang na sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Cantong. Aksyon Hotline! Ayos, 80 days before Christmas Day, 87 days na nabilin antes ang year 2022. Ang ako lang mabilin sa inyo at balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.